original Koy Herbal Capsule. Epektibong na pamatud-an na. Babakuron ang aton resistensya sa pagtumar adlaw-adlaw sang Koy Herbal Capsule. The original. May 5 ka powerful medicinal plants. Magabato kontra virus. Kaangay sa COVID-19. Koy Herbal Capsule. May vitamin C and zinc. Ginapabaskog ang immune system. Malayo kita sa balatian. Koy Herbal Capsule. 12.50 lang. Mabakal sa mga butika. Main outlet. Metro Inn Hotel. 6th Street. Magtawag sa 0968-650-2166, 0915-738-3272. Number 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:33. This time check is brought to you by HCS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pizza 3 na bulan sang Enero, tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyo nga aton talakayon para karon nga adlaw. Balikbayan, nagpulo parte, nagtambong pa sa pila ka mga ilimnan. Suno sa gobyerno patungan sang nagakaigo nga pinalidad. Naghagad sa lakwat sa iya. Wala pa matapos ang iya sini nga quarantine sa sulod sang hotel ba? Nagpinagusto siya. Aning maayo nga balita, bisan nagtaas ang buwis, pero upod ako diri. Nga ipatong lang sa sigarilyo kag makahulubog nga ilimnon. Mayor Lunardia nagpapanaog sang Executive Order number 65. Baw, purti na. Gadinaguso ng hospital dito sa NCR Level 3. Pati ang klase face-to-face daw maapektuhan. Ining aton mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw nga nagtapik sa aton kalawasan. D3 Bayo tambal sa ubos sipon kagilanat tag 14. Don't not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Philippine Standard Time, las 6:36. Ano ni natabo sa balikbayan nga ni? Kundi nagayon siya sa isa ka hotel sa Makati. May ara nga tawag mandatory 5 ka adlaw nga isolation. Anong natabo yang nagwa saya? Pagkatapos, nag-inta to saya, nag-agda sa mga kaabyanan, nagpanyapon siya. Ang malain, nagtambong pa isa ka parte sa bar sa Makati ning Kampay Restaurant lang ani. Ato to saya, naglakwat sa saya. Wala pa matapos ang 5 kadlaw nga isolation. Susuo. Porte. Tinulbaan ng aton sini gobyerno. Laton dire, laton dito. Binitbit niya pagurong balatian, halin sa iya ginhalinan. Ay, purting klase babae. Di karon, posible, mga tubang inisya sang kaso. Pero ang pamangkot amo ni, ang importante sa tanan. Kundi sa sulod sang hotel sa Makati,
ang returning overseas Filipino ining ROF nga ni kinanglan isulod sa 5 kadlaw. Karon ang pamangkot nga nagkagwa siya. Hindi man pwede nga magwa ka lang nga magwa ka lang nga dawala lang. May gwardiya na mo may bantay. Question, sino sa hotel dira ang nagpatigayon nga magkagwa ining babae nga ni? Daw ngalan niya to si Gwyneth Ann Chua, Chinese, nga nagkagwa. Ang buot silingon, dapat to sisaon ang mga personnel sa hotel kung sinong nagmaniobra sini, sino ang nagdesisyon nga makagwa ini siya. Di kundi lumaptang balatian, hamak mo nga nagpulo parte sa iya, sa isa ka ba, nag-inom-inom pa siya, sa isa ka restaurant. Di karon, ang gobyerno naglingin ulo ya. Nya bilang tawa nyo, ang swab sample ni Chua nga ni, gin-submit na sa Philippine Genome Center para makuha ang resulta. Karon, silin sa gobyerno, dapat ini siya manabat sa paglapas sa health protocol. Hindi lang si Chua ang dapat manabat o si Saon ining hotel kung sinong personnel da nga mong mandatos nga napagwa sa iya nga kalang-alang pa wala pa matapos ang iya sini 5 kaadlaw nga isolation nakagwa na siya. Tiyang pamangkot sa kalabanan sino ang nagpagwa. Ang iban gani nga malisyoso nagsiling nya pila ang rason kung nga nakagwa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Mabalik ako pagkatapos ini. Do not just throw away. Pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang ginagampiligan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginagampiligan Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una
Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sabisan anong kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayo na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod Saludo Philippine Standard Time, las 6:43. Ang balita sa tuig 2022, maayong balita. Kay ang gobyerno magapatong sang mataas nga buwis sa makahulubog nga ilimnon kag sigarilyo. Ini maayo ni. Hindi lang sa iban nga balaklon, kag kakason ng mga value-added tax sa iban pagid nga mga produkto. Isintro talang sa sigarilyo kag ilimnon. Nami niya, kay niya makabulig dako, makahatag pa mayong lawas sa aton mga kauturan. Enjoy pa si Mrs. kung si Mr. wala nagapanigarilyo, kag wala na nagainom, damo sa makahulubog na ilimnon. Nga nagsiling kita damo. Kaya ang pag-inom nami man mong lingaw-lingawan mo bala, pero hindi na damo. Bangod sang mataas nga buwis, kag mataas nga presyo, kung gainom ka himplo, abe, gainom ka beer mga 12 ka botilya, di panubu-nubuan mo, himuan lang 5 o 4, di kundi minus gastos na. May aray nga purti mo, mag-inom, mag-inom tag 12, tag 14, man tag isa kakaha mo. Di bangod purti ka mahal, medyo iban-iba na siya, no? Amo ni mga palainom, si Action Boy Durante ang inumis na tag tungas kaha, guro inumin ni, himuan lang pare 4, parang kay mahal na. Sigarilyo, mahal man. So, medyo dutay lang. Kung gabakal kay sa kakaha, hamak mo malambot ang tatluibi mo. Ang isa ka stick sigarilyo, manuibi na ni siya. Sa mga mahal nga sigarilyo, basi 10 ka pesos, isa ka stick lang. Hamak mo na nga ipaaso mo sa sungad mo, bayad kay mo 9 pesos, sosperte ka mahal. Pero maayo ini, nga klase layi. Ining gilagdaan ni Presidente Rodrigo Duterte, ining Akta Republika 114667, ginpirmahan niya ni sa tuig 2021 pa. Maayo ining balita. Maayo para sa ikayong lawas, gayhom-yuhom si Mrs. ang budget madugangan na. Imbes nga i-budget sa inom kag sigarilyo, matupa na ini sa budget sa sulod sang puluyan nga among ginagamit ni Mrs. sa iya sini nga paggasto sa sulod sang puluyan. Ti si Mr. nahagan-hagan ng gasto sa inom kag sigarilyo, of course, makadto kay Mrs. Gayuhom si Mrs. Nami ni nga klase layi. Ang nami pagid kay kon mag-limit ka na sa sigarilyo mo kag inom, posible makadulot pa ini sang maayong lawas sa aton mga kauturan. Okay man kamo sini? Ako ya okay ako. Manami ini nga klase layi. Basta kakason man ang iban nga ginapasan nga buwis ka mga value-added tax sa iban pagid nga mga produkto para makapian-pian man sa kabigaduhon. Bisan pa nagapati ang Pinoy nga may maayong palabuton sa 2022 pero mas maayo gid nga kaltason ang nagapaantos sa pumuluyong Pinoy. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:47. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga trabaho kasubong sa construction worker, taxi driver, kargador sa merkado, mangingisda o kung sa opisina, kinahanglan mo sang kabulig sa pagpangabuhi. Kinahanglan mo sang suplemento nga nagaangkon sang kusog para sa pilugan law nga buluhaton. Sed Panyawan Herbal Capsule. Sed Panyawan Herbal Capsule. Pirmi mo tandaan nga may mga nagasalig sa imo. Gani bawal ang magmasakit. Pangitaa lang ang tatak Sed Marketing. New approved therapeutic claims. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig.
Ang number 1 floor wax. May waterproof formula. Pasyahan man sa tubig, balikining ang salog. Star Wax, wax. Tindaw na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sample Plus Aga pa simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. 22, ang Bacolod magapabilin sa level 2. Amo ini ang ginpalayag bahin sa isa ka mando ehekutibo ni Mayor Leonardia numero 65. Nagapalawig ini hasta sa Enero 15.
Amo ining palayag ni Mayor Bing Leonardia. Siya dalom sang Executive Order 65. Pamati ka mayo ha. Amo ini ang mga ginadilian. Ang pag-operar sang casino, horse racing, bulang, pag-operar sang bulangan, lottery, kag betting nga lugar, betting shops. Magluwas kon, may panugot sa National IETF o kon opisina sang presidente. Sigurado ako ang online bulang tagaan gini sang panugot sang aton gobyerno nasyonal bangod perti kadako ang ginakaltas dire sa bulang online makita sa mga telebisyon blana. Porte sos ang pustahan na nga milyon adlaw-adlaw. Ti sigurado bangod ako ang kaltas sa gobyerno pahanugutan ini. Nabutang man sa executive order dire sa Bacolod nga balik kita sa pagsulundan sang korpyo sa Bacolod, maumpisa kita alas 11 sang gabi, tub-tub alas 4 sang kagahon. Dumduman nyo sa itong 24-25 kundi gin suspend ang korpyo hasta 31. Balik naman kita, alas 11 tub-tub, alas 4 sang kagahon. Amo na ang bago nga pagsulundan nga ginpapanaog sang alkalde sang siyudad sang Bacolod. So kabay pa nga ang natabo dito sa NCR hindi man matabo dire sa siyudad sa Bacolod. Sumaka to mo. Level 3 sila. Amo to nga pati klase na piktahan face to face na piktahan gin suspend sang DepEd temporaryo bangod sa pagsaka pag-ibwal sang kaso sang COVID. Ang tanan-tanan dito subong gina-stricto na labi na gid ang wala makapabakuna, ang restriksyon masyado kataas. So kung ako sa inyo, pabakuna na kamo. Kami ganiya, booster na mo. Sini nga bulan, basi posible, mapabooster na, ikatatlo man nga pagtoslok sa aton para nga saka-saka ang level sang aton dipinsa sa aton lawas, batok sa bag-o naman nga mga variant sang COVID. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 55. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Ang mga nagabuso nga nag-take ng Vitamin D3 supplement, mas nubo ang... Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Time lasay 57. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon,
sa Bacolod, Aksyon Radio. Life Extension Vitamin D3. Ang mga Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.